Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippines Standard 76. Finalists Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagkakasang curfew kag liquor ban ginaduso sang mga negosyante. Provincial Health Office may bagong nga protocol para sa mga LSI kag apor. Sa balita nasyonal, AstraZeneca may paborable nga rekomendasyon sang FDA. Pagpauntat sa paggamit sang sedula ginaduso sa isa ka kongresista. Sa balita international, ikaduha nga Senate impeachment trial bato kay Trump dayon na sa masunod nga semana. Balita sa sports, pag-host ang Pilipinas sa FIBA Asia Cup qualifiers, kanselado bangod sang travel ban. Balita Entertainment, MMFF ginaduso nga himuon Philippine Film Festival ni Senator Pacquiao. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ang istoryahan ang mga weird kag pinasahi nga layi sa nagkalain-lain nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 28, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon sa gihapon na nag-aapekto sa Luzon, samtang ang Visayas mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi bangod sang easterlies. Kasarangan tubto mabasgo nga huyop sang hangin gikan nakatunda na silangan ang magaluntad naman sa Eastern Visayas. Ang Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands. Ang baybayon mangin kasarangan tubto mabaskog ang pagdapya sang balud. Ang temperatura batsagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 29.2 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:25 kaina, magatunod naman las 5:53 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon sang latunay. Mga kaaksyon nga nagamonitor sa Facebook, sa kay Athea Kim Iriman, Morning Liwat, Bambi Padernal, sa kay Gracia Hareta Horvidalia, still watching from Silay City. Sa kay Cory Vidaha, still watching, sleep na siya kuno dugay-dugay kay alas 2 na to guro, pasado alas 2 sa ila to, no? Homa Lumena, Noel Amar, dira sa may Canada, enjoy ko nung iapo sa paghimo sang snowman. Yes, oo. Kasi snow, gakwato sila snow eh. Pero tito ang snow sa musa kwan. Ga-frozen na gani kuno ang Negative kamot 10 nga danang ilang temperature dito. yan. No? Gani man. Lani Ortega Mahinay, sa kay Michael June Season. Always monitoring from Chateau Elise sa Paranaque. Greet lang si Othello Dizon, kag Kimberly Navarro, dira sa Santa Rosa, Laguna. Glycia Avlas, greet siya lang, happy birthday si kumari niya, Evelyn. Happy birthday, Evelyn. Happy birthday. Si Ginairo na Fernandez, gali na nag-greet siya. Sa kumari niya, Evelyn.
Si Glycia sa Vancouver ni saya. Mayong buntag din ha sa Pinas. Taga kuan siya guro taga Escalante or taga Tuboso. Mayong buntag yung mga Bisaya man na dito. Gani man. Kathy Calatrava. Ini kuan man Bisaya man eh. Watching from Singapore. Galing apelyido yan ang Calatrava yan. Remia Garcia, good morning. Kagkaimigo na ton One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Sa kay Rogin Anore. Oy, ang ako ni Ihada ko man eh. Si Rogin Anore. Yes, sa Kate Cardones. Good morning man sa imo. Ang text siguro sa ang message siguro ni sa akon ba si anak ni Rogin bala. Kay Tito Boy ko na mo. Sige Mario with the floor. Ernie Albito Valdez Tortogo. Pati Grace Tembrevilla, JVL Lontayaw, sakay Kumarico Rizal Lee, John Acosta, dira sa Bago City. Good morning. Good morning. Kay si Patty Tembrevilla, ginag-greet niya kuno Action Boy si Jason Tupas. Okay. Baskog sa serbisyo. Ay, ba siguro kagawad ni Kasi kagawad na siya o feeling ko kagawad. Kay Deloterio Acosta Gary, good morning. Dra naman sa may Quezon City, mayong aga. Kay Araman si Rene Hamelo, good morning. Kay June Gade, kay Paulo Meraflor. Herman de la Cruz, good morning. Kay Maris Abetong Blanc, mayong aga. Kay Resty Cartagena Jr. Good morning, man. Ako na naguntat niya. Ay, mo naguntat? Ay, basi ba na siya na namian? Nakapoy na siya guro Action. Araw man Action Boy, si Pilton Lipura. Good morning sa inyong dalawa. Salamat, Gid. Good morning, man. May landa nga pag-monitor sa imo. Sige. Si Catherine. Regards kay Renz. Uy, Duran. From Tita Cathy sa Canada. Uy, may tita sa Canada, si Renz. Uy, kaya kabalo. Friendship sila guro Action Boy. Sino nga Catherine man? Sige lang. Mangkoton mo si Renz eh. Mangkoton ko lang si Renz. Julie Mancineros from Rockwell, Makati. Uy, bongga na bala nga mall. Di ba mall na? Yes, mall na sa daw high-end na sa nga mall. Yes. Ang mga artista pero sa inyo, nagapamakal. Shopping. Oo. Kag Action Boy, may nakasugid na sa akon nga kung maglakat ka daya kuno sa mall kung may dumay linya gid bala nga hindi ka pwede kasugat anay nga dumabunggo anay ka mo. Kung right lane dra ka gid dapat. Correct. Tapos hindi mo to pwede i-greet ang mga artista kuno. I mean hindi ka pwede magpa-picture or ano. Hindi pwede. Muna sa to. So mo na gani nga dito ko galaga. Bala. May mga kadto. Pareho tay. Sa Makati, kay dalang ko kamo abi kay sa mga divisorya kamo kakladto. Kag sa ano na gani sa Baklaran. Baklaran. Ko dalago Action Boy hindi na ako magliwat. Sa Baklaran. Hindi na ako magliwat kay nakamaleta pa ko. Do kakapon. Ako nagkadto ko na sa Baklaran pero sa simbahan ako nagkadto. Okay. Tapos ang maupod ko to hala tos la sang libot-libot. Ara daw naglay na sitwasyon man eh. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Sa detalye na sa atong nagapangunang nga mga balita lokal, ginadusos ang grupo sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod nga kakasuna ang curfew kag liquor ban. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon, ginakompleto pa ang mga pirma sang tanan nga proponents antes ipadala ang sulat sa kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Suno kay Carbon, isa ini sa nakita nila nga tikang sa handom para sa economic recovery sa siyudad matapos naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Patag ni Carbon, dako ang mabulig sa pagpabalik sang nightlife para sa mga negosyo
Apang ginaswestyon sini nga 23 anyos pasaka lamang ang tugutan. Nagalaom si Carbon nga tagan sang konsiderasyon sa mga opisyal sa syudad ang ila sini nga apelasyon. Nagnegatibo sa COVID-19 si Negros Occidental Governor Bong Lacson pila ka oras na nakaligad sang siya ang kuhaan sang RT-PCR test sa Teresita El Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Si Lacson ang nag-self-isolation umpisa sang Lunes matapos ma-expose sa DILG Iloilo official nga COVID-19 positive. Subong nga adlaw Huwebes, Enero 28, si Lacson ang magabalik na sa pag-duty sa Kapitolyo Provincial. Setyembre 2020, nag-self-isolate man si Lacson matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga utility worker assigned sa Governor's Office. Samtang ginpahayag naman ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga may 18 man ka mga DILG Negros Occidental employees ang gin-swab test. Dugang pa ni Diaz ang sinuman niya empleyado nga wala sang isolation room sa Pulian ang gin-quarantine sa Mambukal Mountain Resort sa Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia. Nabato na ni Bacolod City DILG Chief Maria Joy Mardeth Madayag ang resulta sa iya swab test nga ginpatigayon tinekdan nga Lunes. Sunod kay Madayag, negatibo ang resulta sa iya RT-PCR test nga nangin kabayan sang precautionary measure nga ginhimo sa ila talatapan bangod sa pagpositibo sa isa nila ka empleyado sa Region 6. Duha pa ni Madayag, nagpatigayon sang regional conference ang ila talatapan tilikdan nga semana. Gani nga among RT-PCR test ang isa sa mga requirement para masiguro nga ining hilway sa COVID-19. Liwat naman nga nagpatigayon sang disinfection ang iya talatapan kahapon nga adlaw. Samtang natalana naman nga magabalik ang operasyon sa DILG Bacolod buwas nga adlaw kun karon nga adlaw Enero 28. Pa-disinfect na lang kami, regular na lang na nga disinfection na. Nagpa-swab test ako sang Monday. Yes, kaya nakaten ako sa Iloilo, sa regional conference namon last week. May nag-positive dito, so I was advised to undergo na lang swab test. Si Bacolod City DILG Chief Maria Joy Mardeth Madayag. Negatibo sa COVID-19 ang tatlo kong opisyal nga close contacts ng DILG Iloilo official nga nagpositibo sa virus. Ini ang ginanunsyo ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ini nga mga opisyal ang nakatupad man sa gobernador sa Provincial Anti-Drug Summit sa siyudad sang Bacolod sang Biyernes, Enero 22, 2021. Ang tatlo amosanday DILG Negros Occidental OIC Provincial Director Roslyn Quintana, Assistant Regional Director Maria Calpiza Sardua, kag Liga ng mga Barangay President kag Negros Occidental Board Member Juvie Pepelio. Sila ang gin-swab test sa tung Lunes. Magluwas sa ila gin-swab man ang 18 ka mga DILG Negros Occidental employees kag may baluan ang resulta anuman nga adlaw subong nga semana. Nagpagbukas ang bago nga pagsulundan ang Provincial Health Office COVID-19 test team para sa mga locally stranded individuals o kung LSI kag authorized person outside residence o kung APORS nga nagasulod sa Negros Occidental. Sa letter of information ng ipromahan ni Provincial Health Officer 2 Dr. Ernel Tumimbang sa tong Enero 26, iyagin pahayag nga mga LSI kag APORS nga nagaabot antes alas 8 sang aga kag lampuas las 4 sang hapon ay gatugya na sa ilatag sa mga local government units kag diri patigayunon ang swab testing. Sunod kay Tumimbang, las 8 sang aga tungtol las 4 sang hapon lamang naka-duty sa Bredco Port ang swab team sang gobyerno provincial. Gani may mga LSIs kag APORS nga hindi na makuhaan sang RT-PCR test kung mag-abot sila antes las 8 kag lampuas las 4 sang hapon. Ang sulat ginpadala sa tanan nga mga alkalde, Philippine Coast Guard, Provincial Incident Management Team, kag Bredco Manager. Ini nga pagsulundan ay ga-implementar umpisa buwas nga adlaw Enero 29. Na-verify na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang request ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga dugang nga senior citizens nga makabenepisyo sa social pension. Ginpahayag ni Gasataya nga sa karon 2,700 lamang ang existing nga benepisyaryo sa social pension sa Bacolod. Ang mga nasampit nga pensioners ang wala gid sang may ginabaton nga anuman nga pension kaangay sang SSS, GSIS kag iban pa. Suno kay Gasataya, 4,000 ka mga senior citizens ang nadugang sa listahan sa diin beripikado naman ini sang DSWD. Naibaluan ang nasambit ng mga pensioners ang nagabaton sang 500 pesos kada bulan gikan sa DSWD. Dugang pa ni Gasataya, may ginfile naman nga hagna nga nagapadugang sang social pension apang sa karon pending pa ini sa Kamara. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, mahibaluan na sa resulta sa pagsapol buwas nga adlaw Biyernes ang Emergency Operations Center
Kagsang komitiba ni Bacolod City Councilor Israel Salanga kung may kaugalingon nga guidelines sa syudad para sa overseas Filipino workers nga magapauli sa Bacolod gikan sa mga lugar nga may gin-report nga kaso sang UK variant sang coronavirus. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahig ni Salanga nga kung basihan ang guidelines ng National IATF, ginatugutan nga mag-home quarantine na lamang ang isa ka OFW kung mag-negatibo ini sa duwa ka RT-PCR test. Suno kay Salanga, mabudlay nga diretso lamang home quarantine bagod hindi masiguro kung ano ang mahimo idulot sa bago nga variant sang virus. Sa nabaluan sa bago nga guidelines ng National IATF, ang mga OFW nga gikan sa lugar nga may gin-report sang UK variant, kinahanglan nga kuhaan sang swab test pag abot sa Manila kag idiretso sa quarantine facility. Kung magwa nga negatibo sa una nga test, liwat nga ipaidalo ni sa swab test sa ikalimang adlaw, kag dira pa lamang madesisyonan nga papulion kung negatibo sa gihapon na resulta, kag nabilin nga adlaw sang quarantine tapuson sang OFW sa iya sini nga puloy-an. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. AstraZeneca may paborable na nga rekomendasyon sang FDA. Samtang pagpauntat sa paggamit sang sedula, ginaduso sang isa ka kongresista. Ang detalye sang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kay Susan Jaime Allen dira sa may Houston, Texas, sa kay Jane Baile. May aga Jane. Abraham Apawan. Ay, si Bam, good morning dira sa imo. Kag kumusta na, no? Mga kuan ko ni Sona, mga kababata ko ni dito sa amon sa bago, bla. Wow. Kiyin. Good morning, man. Sa kay Weng Morales dira sa din sa gani man sa Sampaloc, Manila, no? Sa kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, good morning kag sa ila kuno barangay captain kag first lady Iting Estrao. Ang ila kapitan gali ti ayo ni Kwan. Ni Mayor Ernesto Estrao. Classmate ko ni si Mayor mo, no? Agale. Sa isa na mo sa isa ka Kwan balado ang samon sa BPA kon sa VPA blaw.
Babeski! Hindi ko lang pagalawago ni si amigo ko, Babeski. Mong lawag mga yapon. Musta na da? Angin pa ubra ko si Imo. Sa kay Elizabeth Malaka Gamala, Ma'am, good morning din sa imo. Virgo, September. Kay, okay, si Catherine gali. Classmate sila sang daughter ni, classmate sila ni Renz sa iya daughter sa LCC before. Niya daw no, wala ka nakadumdum sa ako now. Kadumdum, Kadumdum nang namin ko, ang imo nga. Siyempre, kaysa kadamo sa na-meet bala ni Aksyon Boy, Catherine bala guro ha. Ato na siya gali iya sa Canada. Ang classmate ni Renz. Hindi si Catherine, ang mother. Si Catherine, ang mother. Ato na siya gali sa Canada. Siya gali iya wala kadumdum sa akon. Siya gali iyang wala kadumdum. Naglain pa. Si Jing Barbael, good morning man. Okay, sa LCC sa una, ka-active nila sa una sa akon man sa kuan mo. Wow. Dra ko da nagapakitang gila sa mga saot ko sa una. Sa mga kanta, mga saot. Yung mga family day namon sa una bla. Abi ko member ka sa una sa ilang nga drum and bugle. Mga family day na may mga contest sa una na. Tiga intra ko do saot sa mga parents. Bongga. Dito lang ko sa kilid do sa may poste na yon. Tapos Na magsaot na to sa palipod-lipod ko to sa poste Tapos sa mga parents kasagad mo sa laot yaras tubangan ka. Ay perti ang kini ay kag kwan. Ako yato sa kilid kay poste. lead law sa family day Aksyon Yes, Boy no. Kay isa sa mga bagay nga hindi na mahimo Hindi na mahimo. Sige lang mabalik gina soon. Kay Rona Trava, happy birthday liwat kay Rijan Gasapo, no? Bambi Padernal of course. Sa kay Gary De Luterio, Acosta kay De Luterio family ko no sa Payaw Binalbagan ginag-greet niya. Raydan Velasco. Morning nagda sa Punta Talaban, Himamaylan City. At doon na sa Talaban, may beach na nga namin mo. Nakakadto na ko pero ano nga Lansing Beach? Hindi ba lang ang aton ginakantuan to sa kay Binalbagan. Himamaylan. Himamaylan. Sa Green Island. Sa Green Island, di ba daw dampe? Isla Verde. Okay. Che Zamora, belated happy anniversary ko kay Mr. and Mrs. Wilfredo Prudente. Belated happy anniversary. Si Ma'am Vanessa Mayo, ari na, watching ko no while traveling. Wow. Kumusta dira kay Doc Mayo? Again, thank you. Yes. I really like the colors. Kag sino ka nagasuksok? Saan suksok ang akon nga Border sa balay mo. border ko sa balay. Yung daw dako pa sa sakon. Amo na siya mamban ang naunagi ng suksok. Napicturean ko tani kani kay padala kay mamban. Thank you kid Ma'am Vanna. Nakitaan ko Aksyon Boy sa ginatag man sa akong Yes. sling bag and wallet Coach. with dollar. With Ako dollar. dapat dollar. Thank you so much. Na-shock mo kung may dollar. Wala Aksyon Boy. Tapos sa likod, may pagid kay may zipper na nasulod lang sang coins. May pagid sang coins pagid sang sang USA. Ay, Sa wala. America. Mga nickel, Ano mga tawag sila? dime. Ano gitawag nila? Depende kung ano nga coins. May nickel, may hindi ko to dime, familiar. may mo na sila. Ang nickel, gurang mga 25 cents, gurang nickel ay. Pakita ko karon mo. Nakita ko nun sakon, hindi mo pagyatag sakon. Hindi. Pakita ko lang. Thank you, Gid Ma'am Van, ha? I Yes, thank really you. appreciate it. More to come ko, no? Gani, Ang more to bala-bala come. kon, more to come. Maabang naman. Namahuya na to si na Ma'am Van. Sana all. Sige. Grabe, no? Pro December, ito pa to na pang Christmas gift ito. Actually, Action Boy, padala ito, Guro. Mga before December. Before December pa? Oo, mga Grabe, no? November. Dudugay, no? Oo, Mga dugay. 2 months? Kaya bisan dre lang bala subong Action Boy local. Gani. Ay, mga tag 1 day sa una, tag 3 days. Di ba ang document mo Correct, to? oo. May nagpadala sa imo document. December to January, kung ano naman Nan. So, mo na kay Ma'am Van. Sige, standby na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Nakakuha sang paborable nga rekomendasyon ang bakuna sang British firm nga AstraZeneca pagkatapos ang evaluation nga ginhimo sang Philippine Food and Drug Administration o kon FDA para sa ilas ning application sa Emergency Use Authorization. Sunod kay FDA Director General Dr. Eric Domingo, ginkwestiyon sa mga eksperto ang AstraZeneca kang nagpasa sang sabat ang kompanya antes ang tuwang gabi sa itong nagligad nga adlaw sa Biyernes. Duwa pa ni Domingo, karon nga semana ipagwa ang desisyon kung natagan sang Emergency Use Authorization ang AstraZeneca o kung hindi. Palayag ni Domingo, lakip sang ibasihan sang rekomendasyon amo ang technical kag quality, suluman safety kag efficacy sang bakuna. Mag-hire sang third-party service provider ang National COVID-19 Task Force para sa Vaccine Information Management System sang Pilipinas. Sino ka Presidential Spokesman Harry Roque, gintugutan na sang task force ang Department of Information and Communications Technology o kung DICT agon magbakal sang serbisyo para sa design approval, IT project implementation kag service management sang Philippine COVID-19 Vaccine Information Management System o kung VIMS. Ginmando man sang task force sa DICT nga maghimo sang standards agud may baluan kung kwalipikado ang third-party service provider sa gina-require sang VIMS. Obligasyon sang VIMS amo ang citizen vaccination capture and automation, provider management and automation, supply chain management kag VIMS dashboarding, reporting kag analytics. Target sang gobyerno nga mag-umpisa sang mass inoculation program masunod nga semana. Samtang nagakabalaka naman si Presidente Rodrigo Duterte nga maglambot sa milyones ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas bangod mabutang sa serious trouble ang pungsod. Nag-apilar si Duterte sa publiko sa pangamuyo bangod padayon pagyapon ang pagsaka sang kaso nga masobra na karon sa 500,000 diri sa Pilipinas. Sunod sa Presidente, ginatuna na sa mga scientists kag statisticians kung nga padayon nga taas ang kaso nga posible rason sa manakaligad nga pagtelelipon sang publiko o kung ang pagwa agud magtrabaho. Ginako sa Presidente nga wala sang mahimo ang pungsod nga magpugong sa pagwa sang tanan, magluwas na lamang kung hindi matapna kag manginhalit na. Sunod sa Presidente, posible na siya maggamit sang draconian measures agud magpabilin sa sulod sa mga puluyan ng tanan kung nagakapatay na mga tao sa dalan bangod sang virus. Ginaduso ni House Committee on Ways and Means Chairman kag Albay Representative Joey Salceda ang isa pa kahagna agud ipauntat na ang paggamit sa Community Tax Certificate o kun sedula sa House Bill number 8455 o kun Government Services Modernization Bill nga gin-file ni Salceda na saad nga panahon na agud i-phase out ang sedula. Suno dire hindi nagakaigo nga identification ng sedula magluwas pa sa hindi man epektibo nga pamaagi para sa local government collection kag redundant na sa transaksyon. Bagod dire ginpahayag ni Salceda nga kinahanglan na nga gisio ng sedula bilang isa ka government requirement. Magluwas sa pag-phase out, ginaduso man sa hagna ni Salceda ang pagpatigayon sa portable social benefits kaangay sa PhilHealth, SSS, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, kag iban pa angot sa National ID System. Kalakipan sa hagna ang one-day business registration agud malikawan, ang overlapping registration kag malawig nga proseso sa nagkalain-laing ahensya agud masiguro nga marehistro na basta kompleto lang ang mga requirement. Pasado na sa ikadwa pagbasa sang Kamara ang hagna para panubuon ang minimum height requirement sa mga luyang mangin miyembro sang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, kag Bureau of Corrections. Sa idalom sang House Bill 8261, ukon ang PNP, BFP, BJMP and Bucor Height Equality Act, ginamendahan sila ang Republic Act 6975, ukon ang Department of Interior and Local Government Act of 1990, kag ang Republic Act 9263 ukon ang Bureau of Fire Protection and Bureau of Jail Management and Penology Professionalization Act of 2004, kag Republic Act nga Bureau of Corrections Act of 2013. Sa mga luyag mangin katapos ang PNP, BFP, BJMP kag Bucor, igatalana ang 1.57 meters nga minimum height requirement sa mga lalaki, gikan sa karon nga 1.62 meters, samtang 1.52 meters naman sa mga babae nga aplikante. Nga karon ang minimum requirement 1.57 meters. Naibaluan nga sa unang hearing, nakitaan ang limit minimum height requirement nga isa ni ka discriminatory act, unlawful kag hindi man talaksan ang katason kag kadakuon agud mapamatud-an nga nagakadapat ay isa ka tawo sa profesyon.
Gendula ni Marikina Representative Stella Kimbo ang kabalaka nga mabutang sa ital-ital ang financial status ng Philippine Health Insurance Corporation kung PhilHealth in kaso masuspender ang natala nga pagsaka sa premium contribution sa mga miyembro sini. Sulo kay Kimbo nga isa man kay ekonomista, may reserba nga pondo naman ang PhilHealth nga nagabalor sang 163 bilyones pesos tubtob Nobyembre 2021. Mayara man sa ginapaabot nga koleksyon ng PhilHealth gikan sa direct contributors para sa tuig 2021 nga nagabalor sa 86.8 bilyones pesos. Bangod rin pahayag ni Kimbo nga bisan may suspension sa pagtaas ng premium, sarang ini masalbar sang reserba nga pondo. Una na nga nakalusot sa ikaduha nga pagbasa ang House Bill number 8461 nga nagaduso sa mamatagan sang poder ang presidente nga suspendihon ang PhilHealth premium increase. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Okay, morning na. Dira sa kay Bia Jonathan. Good morning sa imo, John. Sa kay, dali lang. Rolly Famulaga Pagapulan. Kay Christ Caripol Javier Tanatan. Monitoring all the time sa Aksyon Radio. Watching live. Good morning sa Kasimanwa kuno sa San Enrique. Christine Menias Villalobos, of course. Good morning kuno sa Energy Fans Club. Good morning, beautiful Dorel. Keep safe kuno both of you. God bless. Thank you. Rufi Libran dira sa Barangay Talok, Bago City. Nonito Novero, may agaman. Natamyaw naman ay mga neighbors. Toto kag Nerissa Gonzalez, kag Andres kag Lisel Bironio sa Granville 1, Mansilingan. Sakay Pinky Teruel, sakay si Pelton Lipura, Emion Onimor. Okay. Noemi Moreno, gali ni siya. Sino? Noemi Moreno. Ginsuli yalan. Watching live from Barangay Kabakungan. Oy, yagin suli, yagin line pagid siya. Daw, hindi pagid daw gin, ano pagid bala, daw gin sa Blue Baliskad. In mix pagid. Julie Mancineros, pamilya sa Hacienda Malaga sa mga Mancineros family. Hacienda Malaga sa kuani sa La Castellana. Okay. Sakop sa nga barangay? Ah?
Sa Robles. Perfect. Sige. Ba, Di niya dampi ang kaduhada, gani nga spring resort. sa barangay Kabakungan. Kabakungan. Sa Kabakungan, Okay. saya. Sige. Dito mismo sa lugar ni Mayor. Taga-taga. Mayor Maymay. Vanessa Mayo. Balya ko no, good luck na ko no Miss Doors ang kuhan, ang coins, bla. Okay. Thank you, Ma'am Van. Hamba ko gani. Basi din ako mag-umpisa earn dollars. Bala ko ano. Correct. Hindi, basi ma-start ka na sa coins. Pwede man. Mas Mga maka-earn nickel, ako dollars. dimes. Tapos ako na din ma-comment, Ato parang ako ila dollars ko na ma-earn. Ikaw na sa Bitcoin, ikaw na ma-comment. Kala. Nakita ko din ngalan mo. Ay, Talaka. thank you, Kid Ma'am Van, ha? Talaka. For good luck na gali, no? Jerry Acero Jr. Salamat, Gid, and good morning. Kapitan Ed Pregua, dira sa Isabela. Okay. Sige. Si Jerry Acero Jr. Masikakit anay tada. Masikakit anay tada. Sa Isabela. I don't know kung naara sila karon. Anyway. Action Boy, good morning man kay Miss Annie Raffles. Ginag-greet niya lang kuno ang LHNHS Batch 89 from Okinawa, Japan. Yeah. Hayo gazamas. Hayo Anong gazam. LHNHS man? LNH, ano? LHNHS. Hindi ko kabalo. Basta ngalan na siya. Basi Luis National High School Servias. mo? Luis Servias, National High School. Base, LHNHS. Ati Luis Servias, guro Base. Pakot-pakot lang na akon, ma'am. Actually, daw makuha ko na tanay. Galing hindi ko chindi. Sige mo pag-spell mo. Gabil siya. Hana all. Classmate ko, Jean Buerom. Good morning dira sa imo. Kumare ko man ni siya. Kumusta na dira si kumpare Arlene Buerom. Jerry Acero Jr. of course. Lito Dayap. Mon Lisay, Angela Liarte Gayondato. Sa kay Kathy Nicavera, kag kay Yvette Yap sang Riverside, kag kay Bebang, kag Fred Liaguno. Good morning, man. Pray great ko sila karon on air. No? Si Action Boy, araman si Angela ha, Liarte Gayondato. Sige. Sa may barangay Tutong Philip. Aksyon! Aksyon! Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye na Balita International, nagapabutyag na ang House Impeachment Managers nga malapit na nga mag-umpisa ang ikaduhang impeachment trial bato kay US President Donald Trump. Ini kasunod sang formal nga pagpadulong sa mga House Managers sa US Senate agud dalhon ang Article of Impeachment nga gin-file bato kay Trump bangod sa ginalegar pag-umpisa sinisang kinagamo sa Capitol Hill sa Enero 6. Nahibaluan si Trump ang pinakauna nga presidente sa bilog nga maragtas sang Amerika nga posible ma-impeach sa ikaduha nga kay gaynan. Sa balita sa patag sa pagnegosyo sa tunga sang global recession kag international border closures bangod sa COVID-19 pandemic, ang external nga pagnegosyo sa Pilipinas nagnubo ini sang 18.2%. Ang pinakauling preliminary Philippine Statistics Authority data ay ipagwa sang Miyerkules nga adlaw nagapita nga ang total nga negosyo sa ibang nga bayan sa kalibutan sa liga nga tuig nagnubo ini sa halin sa 182.52 bilyones dollares sa 2019 bangod ang export kag imports ang mayara nga pagnubo gid sang tag double digit. Halin sa Enero tungtong Disyembre tuig 2020, ang Pilipinas nag-export sang 63.77 bilyones pesos nga valor sang produkto, nagnubo ini sang 10.1% halin sa 70.93 bilyones dollares sang tuig 2019. Ang imports naman ang nagnubo ini sang 23.3%. Halin ini sa 111.59 bilyones dollares ang 2019, nagdangat na lamang sa 85.61 bilyones dollares sang 2020. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 7 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 15 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, may ginaduso subong si Senator Manny Pacquiao nga dako nga pagbag-o sa yearly na bala nga Metro Manila Film Festival. MMFF. MMFF. Madumduman mo Action Boy, isang last year ginpatigayon ni via virtual, di ba? Oo. So hambal ni Manny Pacquiao Action Boy sa iya gin-file nga Senate Bill number 2017
gusto niya islan Action Boy ang Manila Film Festival sa Philippine Film Festival. Para ano rason? Ano rason? Kay hambal niya Action Boy, nagapati siya nga ang Philippine movie industry kuno balahaw mas mangin masangkad kuno siya Action Boy kun amo na kuno kun siguro lainon ang ngalan pag lainon sa ngalan mas makilala amo na bala. Kay hindi man guro tanan nga tao kabalo sang Manila mo. So amo na guro Action Boy nga gusto yang Philippines para kay di ba may mga drama or movie man bala sa ibang mga lugar nga gina-air man di ba sa aton. So nagasikat man sila. So naguro ginapakita. Napagawa. Radyo, parang gina-air. Gina-live on air. Charot. So, ginaano man di ba sa aton, ginapalabas man bala di sa aton Action Boy. Nga, amo na gani, nga damo, nga, especially ang Korean movies. Damo kung tanawin mo gani sa ibang nga mapungsod, mga Cannes Festival, di ba? So, amo nang goal man siguro ni Senator Manifa. Hindi kung Cannes, kundi sa France na siya. Dapat France, ito Cannes na nga festival, New York Film Festival. Kay ba siguro nakilala na gina siya siguro ang Cannes halin sa una. Basi una pa siguro sang sa MMFF. Dugay na ng Cannes. Kaya ang MMFF, nag-start lang yan sang 1975. So pila ng kasubo? 45 years na. Ika 46 na sa 2021. Amo na ang kanya. Ang kanya, dugay na yan ang plastic pala na sa una. Plastic. Kana sa subong. Kana sa subong, lata na sa. Sige, Action Boy. Magluwas daan sa pagka-senator, boxingero Action Boy. Kagi man siya, artista. Sa isa ka movie nga iya man gin-produce. Nang kuanin ng kamao bla na may kamao na nga. Nakalantaw ka na? Oy man magabalulang kuya malantaw mo gusto yaman. Hindi ka gid wala ka gid gali nag-support. Oy kung namin ko wala kalantaw. Habi ko wala ka nag-support. Basta may word nga kamao. Kay nagamba ka tubla siya nanonood ka ng laban niya. Sa laban niya. Pag kita na inapton daw. Nanonood ka ba ng nanood ka ba ng laban ko? Ako nag-cover noon eh. At ang strada na mo tabla nga Senator, taga Bacolod. Bacolod, musta si Mayor Bing? Nood ka ba ng laban ko? Ako nga nag-cover eh. Kalain. So may lang why ka man to nadala sa naglinya sa NGC sang last to nang hatag siya tagwan. Wala. Why ko to. Kay kalaba sa linya hindi no kagwanta sa Pero grabe si Senator Manny Pacquiao. Dako man to bala ng panghatag di gali no. Sa Bacolod no. Millions man. Millions man. Millions man. Galing ko tayo mo kung pila lang bla maabtan lang bla sang time limit. Kalain nga kung hindi ko maabtan. Di ko ikaw to pinagpila-pila. Amo to nga wala ka nang nagkanto. Ay, may time limit mo. Basi paabot si mo, sorry boy. Nood ka na ng laban. Ikaw nagidla mo niya. Time! Di ba pila lang to ba? 15 minutes? Di ba 15 minutes? Ito mo dapat na yung mata mo. Sige Balita sa sports. Kanselar na sang samang basketball ng Pilipinas ang pag-host ng Pilipinas sa FIBA Asia Cup Qualifiers sa Pebrero. Bangod sa ginpapanahog nga travel bans ang pungsod bangod sa bagong variant ng COVID-19. Natala na kung tanay nga patagunon sa pungsod ang mga hampang sang Group A kag C kaganapusan nga window qualifiers gikan Pebrero 18 tubtob 24 sa Clark, Pampanga. Ginpahayag ni SBP President Al Panlilio nga basis na bato nila nga sabat gikan sa National Task Force Against COVID-19 wala sang exemption sa nagapanahon nga travel restrictions nga ginanunsyo sang Department of Foreign Affairs. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Happy Thursday! Happy Thursday! Kag siguro atong balita special bisan isa na lang o duha. Ay, ala ka 7:51 na galit. Good morning lang anay kay kagawad Nancy Discutido sa Barangay 29. Kay Remy Garcia of course, Juan Bolgallo dala sa Las Vegas, Nevada. Engineer Earl Bailon, Jean Buero, Marico, good morning. Kag kay tanong ko na anay si Cathy mula ni Cavera. Kag si Yvette Yap sa Riverside Medical Center, si Bebang kag
Si Fred Liaguno. Good morning, man. Sige, good morning, Ged. Sige, madugal ang tanay. Kang ibang daso naman eh. Sige, So, kung madumduman mo kagapon, Action Boy, aring mga pinasahi nga layi, pinasahi kag weird nga layi sa iba niya pungsod. Aring sa Singapore tiya, madumduman mo, hindi pwede ito magdala or mag-choose ang chewing gum. Oo. So, next Action Boy, kag sa Switzerland, di pwede mag-flush ang toilet after 10 p.m. Kay basi disturbo sa sa iban nga Hindi ka pwede pangihi. especially sa apartment. Wala Oo. hindi pwede pangihi after 10. Pwede ka pangi, pero hindi lang magtindog. So, mapuko ka mo. Ang gali, So, next Action Boy, kagapon, nakita ko man, nag-comment si Sir Michael John P. Season, bala. Kaya wala to dinadala sa aton nga, Sa Netherlands, kuno Action Boy, bawal to yung kuno maglakas sa coffee shop, ang below 18 years old. So, kung below 18 ka, hindi ka pwede ka pangape. Hindi ka pwede ka pangape. Pwede guro sa inyo balay. Basta siguro makapit ng Action Boy, gabi ka isog. So, next Action Boy, sa Portugal, illegal kung Action Boy dito ang magpangihi sa ocean. So, Kabalo ka kung nga illegal na da. Ginagin ko nila nga illegal kung mangihi ka sa ocean or sea for that matter. Kay, ang ila na nga nakabalakaan, kay basi ma-flash bala madala ka. Amo talaka ba no? Amo nagala. Pag-flash madala ka. Si Pabla kung madra ka kag mag-flash ka basi madala ka. Abdi ko kung basi magdugang parat. Kala. Isa man na. Isa kasi magdugang parat sang baybay sang dagat. Kala. Magkukulbaan kita nila basi mag-flash bla. Oo. Kag madala ka. Na, mo naglikado na. Siya. Basi may makabati sa ato nga taga dito, Portugal. Di ba ba sila nano nila nga duwaya man din mo. Ato niya joke lang. Joke na yaman Action Boy. Pero existing ni siya nga layi Action Boy. Kaya basi dito sila gina-flash na yang dagat. Basi, goro. Di basi kung madala ka. Delikado na siya. Hindi ka na makita sa imong parents. Hala, nadula si Kon, ha? Basi na-flash to sa dagat. So, next Action Boy, sa Switzerland, illegal kuno ang mag-hike naked. Sino man bi ang mag-hiking nga gauba tanan? So illegal na to dito Action Boy sa ila. Kaya ko to yung balong, hindi illegal no na yahaw. Kaya syempre, so paminsan talaga na wala mag-just ang may ga-hike. Nakita ko lang niya si Nadine Lustre, nag-hike siya naka-panty. Sa din na saya? Sa Philippines. Wala ko nakita ya. Wala mga mo galing, nakikita mo sa ako. Wala kalain. So, wala Ga-hike makita. siya mo na? Oo. Sobra naman na siya. Ga-hike siya. Nga, sobra how? Kaya na iya? Hindi, sobra bla ka namin sa ginahimot niya. So, okay para siguro yan. Okay, naka-panty man siya. Kaya nakabayo. So, yun man guro panty ya. Do, to yan? H&M to yan. Okay. Tama na? Kaya ba, ang rason niya to bala mong, kung remember ko pa, ang rason niya to is, nabasa ko no yan largo. Daw mo nabla rason niya, nabasa yan largo. Ito may rason manggali. Wala pa siya kayo nag-hike lang naka. So, next Action Boy, sa Russia, in Russia, it is illegal to wear laced underwear. Lace underwear? Kag gina-require gito sila kuno Action Boy nga ila dapat mga undies at least 6% cotton. Ikaw, paano pag-check mo, no? Lang to sa mga Dars, abibitan ako, basi may lace nang imo. Panda. Kasi may lace. Nga, mo na, daw, nagalimugulo. Weird gani. Weird gani. So, laka daw may mahimo sila. Tapos ginanglan kaya ba, siguro sa una, sa Russia, Action Boy, may nagalakat-lakat, guro nga naka-lace lang ang, iyang undies. So, hindi guro namin, kaya ba si kitaon, dali mawagat. Dapat. Hindi man. Tikon lace ka ba? Tapos cotton, 6% yung cotton para daw hindi sa silangon? Oo. Kaya ang lace ka ba yan? Do see-through na yan mo? Okay. Dito ka, hindi guro namin para sa mata sang mga mamalidha. Kalain sa mamalidha. Tapos Action Boy, Ario, sa Canada, kung Action Boy, ang radio station to Action Boy must play Canadian music at least 20 minutes per day. Per day. Canadian music. Feeling ko Action Boy, syempre,
Para suporta. Sa mga tindisaton sa amo na disaton sa mga FM stations, required na sila nga mag-play sang kuan sang ano nga ning Pilipino. Hindi man Pilipino, bla original OPM. Oo, Required din sila may ano sila nga requirement dito sa Pilipinas, may muna di. Na required din sila mag-play sang OPM for a certain period sa kuan sa isa kadlaw. Oo, amo na di sa Pilipinas man. Ate Mayo gali. So ha? Sige Pwede na. pa takadugang isa? Yan na, boss. Why na takbuas ka nun? Dugang ko ya sa Canada. Sige, daso naman. Pero idugang ko lang sa Canada, kay Canada, maligapon. Illegal to Aksyon Boy nga magbayad ka, nga damo-damo nga coins. So, bawal na to. Basta makapa-Canada ka, tapos damo coins ibayad mo, illegal, basta idakpon ka. Hindi. Under na siya kung Aksyon Boy sa Currency Act to nila nga law. Hindi pwede ka bayad nga coins ibayad mo. Hindi pwede man, pero too many Aksyon Boy. Tama na Iyawan katamo. na guro isip, kaya mo nakisa ang, meron ako nakagi ko na nasundan sa una Aksyon Boy mo nga nagbayad siya sa cashier coins tuon. Te, amo na nang, ito iyawan ko hulat Time. Sabat. Aksyon Boy, CRR mong tuwa ha, nagapamati live sa aton. Good morning sa imo, RR. Yes, good morning. Si Kagawad Ulay Abalahon. Good morning, Mandira. Plano mo tanin, di ba nga subong tanin kung mapa-medical ka, lakat ka dahil sa kabog. Gani. Okay, hindi ka pa mag-medical. Basi buwas Basi buwas. Galing ka sa buwas, wala si Kagawad Ulay, kaya rin sa sabi parole and provision office buwas. Dasun sumana. Sige. Okay, standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.